Mandatory ROTC. Pabor bala ka mo? Ako? Wala sang pagpangduha-duha. 100% pabor ako. Gani, partido PPP pongko plastar pamati. Sa atong pulo, thank you. Ang pagpasugot sang mga ginikanan sang ROTC hindi buot silingon nga hindi nila madisiplina ang ilang kabataan. Hindi amo sina ang rason dira. Ang rason amo sini reinforcement sang pagdisiplina. Parehos abi sa imo nga nag-eskwela ka, hindi kay mamati ka lang sa imo nga maestra, kundi matuon magbasa ka nga tunto ka. Kaduha nga punto, ang pagsulod sa ROTC hindi buot sinong gina-recruit ka na sa pagka-military. Ang ROTC training sa mga kabataan para makabalo sila sang himuon kung may kalamidad sa kuna kag may emerhensiya. Hindi na napanggira nga tuntok ha. Hindi pareho sa imo nga ang guya daw ginlokpan sang granada. Ikatatlo nga punto, mandatory ROTC. Oo, may word nga mandatory. Pero, kung ikaw, may diferensya o kung may health problems, exempted ka pero ma-join gihapon ka, buot silingon, ara ka dira sa opisina, kung anong inyo ginaobra, wala ka mo sa field. Amo inang buot silingon sang mandatory, intra gihapon ka mo. Intindi na, klaro na, kung gapaungo-ungo gihapon ka. Kaya man subong ang mga kabataan, damo sang nabalaan. May mga rason kung nga hindi sila mag-ROTC, ang mga rason nila kabalik-awutan. Isa sa mga rason, nabatian ko lang, hindi ko mag-ROTC kay kainit. No. Saka rason, nainitan ang mga kabataan. Nahuya man ta, sa batang purpose nga amaw ka. Hambal pagit na sa mga scholar sang bayan. Ginapa-eskwela ka mo sang gobyerno pero hindi ka mo mapuslan. Dapat inang scholarship ihatag sa kabataan sa mga OFW kay mas deserve ina nila sa inyo. Kaduhang rason, dapat mag-ROTC kay nga para hindi ka na nag-uba-ubas TikTok. Wala kang gatuwad-tuwad sa TikTok, nagpakita sang imong titi kag sang imong dughan. Mga lalaki naman niya, pabukol-bukol sang itlog na lang ang nabalaan. Dapat dito ka mo sa field, kaliwat kanan. Amo nang inyo nga iskwilahan, kaya para hindi lang ka mo na magligid-ligid nga daw lolid, kan nag-ML sang pila ka oras. Katatlo mambalang iba, kaya mas stress ang mga kabataan. Ay, Diyos ko, day! Ang kabuhi, puno sang stress. Dapat subong pa lang, nasanay na sila sa stress. Kaya ang kabuhi, hindi hayahay. Amo na nga makambak ang mga bata subong, mga mahinang nila lang. Hindi man tanan, pero kadamaan. Amo na sa una, gapatigid ko. Gapatigid ako nga ang kabataan, ang mga kabataan ang pag-asa ng bayan. Pero subong, ang iban daw wala namang respeto. Ang iban, hindi na disiplinado. Gano sila subong? Ano tawag sa ila? Ang mga kabataan, amo ng reklamador sang bayan.